wala ko gapang laba. Pero subong, kinanglan ko na laban akong bayo adlaw-adlaw. Kada inis ko. Sang una, upod pa kami ni nanay kaon. Pero subong, isa hanaw na lang ko nga nagakaon. Pag kung araman siya, aralan siya sa layo. Sang una, maka-goodbye, kiss and hug pa ko sa iya. Pero subong, singitanay na lang ah. Kinanglan ko pa ng iyang magical touch para madula ang kapoy ko galing. Wala eh. Pero syempre, kaysa mag-ugtas ako, patunon ko na lang ang kamatuuran nga, lain ang sang una, sang sa subong. Maging independent